Sa number 2, suporta sang Partido Lakas CMD siya nga kandidatura sa 5th Distrito ang labing ginapasalamatan ni incumbent Congressman Dino Yulo. Sa interview sa media kay Yulo, iyagin pasalamatan ang Directorate sa Lakas CMD. Lakip na si Congressman Stephen Paduano sa pagtibong sa iya nga kandidatura. Nalakip sa mga kalyado niya, mga mayor sa 5th District nga mo Sanday Elia Garcia Yulo, sang Banwa sang Moises Padilla, Rumayla ni Cor Magilimutan sa Lakasiliana, kag Nadi Arsayo sang Hinigaran. Pero iya man ginsiling ang labing importante nga endorsement ang mga gikan sa mga pumuluyo, kag ining matabo sa adlaw na sang piniliay. Ginsiling naman ni Paduano nga sang Martes sa national meeting sang Lakas, yara man nagtambong si Yulo, pagpakita man sang suporta sang partido sa iya. Lakip sa mga nagtambong sa National Party Meeting, Sanday Vice Mayor Alcide Familiaran nga mayoral candidate sa Bacolod, Attorney Ruina Lizares, mayoral candidate sang Talisay City, re-electionist nga si Mayor Salvador Escalante Jr. sang Cadiz City, kag Mark Goles nga mayoralty candidate sang Silay. Samtang, iban nga mayoral candidates nga katapos sa Lakas sulok kay Paduano ang nagalakip sanday SB Anyaho ni Cor sa Lakasiliana, kag Miguel Angelo Yulo sang Isabela. Si Yulo ang pagabunggoon ni board member Anton Ocsenio sang Partido Federal ng Pilipinas. Damlag pa dala sang alyansa sang Nationalist People's Coalition, gintibong na ni Governor Eugenio sa Lacson si Ocsenio, bagay nga ginasuportahan man ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Well, of course, no, sino hindi gusto, no? Pero pinaka-importante yung endorsement nato, no, ang magalit sa pumuluyo, no? Labi na kita sa Mayo 12, no? Kag di na ang pagpatik nato, no? Ato na nakita na sang pumuluyo nato kung sino nagkarapat dapat, no? Nga maging congressman.